Bago pa lang nakayo, apang nasangit naman ang vertical clearance sang Ungka flyover. Makaduha na ka beses nga nasangit ang vertical clearance nga gin-install sa approach sang Ungka flyover nga sakop sang Pavia, Iloilo. Una nga nasangit ini sang Abril 7 sang isa ka bus nga halin sa Iloilo International Airport sa diin ginpamulta sang balor 100,000 pesos ang bus company. Dugang pa sang Abril 8 gid lamang ini nakayo. Apang liwat naman nga nasag-iran sang isa ka wing van Abril 9 sa diin ginalaong man nga pamultahon man sang pareho nga balor. Nahibaluan nga ginadubilian nga maglabay sa nasambit nga flyover amo ang dump trucks, transit mixers, wing van, trailer trucks, motorsiklo, tricycle, bisikleta kag e-bike. Parugyan naman ni Police Lieutenant Gabriel Manguera, ang Deputy Chief of Police ng Pavia Municipal Police Station, nga mag-comply na lang kag hindi na magpasaway pa. Yari ang kabahin sang payag ni Lieutenant Manguera. Bali, para pa sa mga motorista na gumagamit ng Ungka flyover, ay gusto ko lang pong ma-remind kayong lahat na meron po tayong existing rules po kung sino man ang pwede at bawal pumasok sa Ungka flyover, kaya dapat maging mindful po tayo sa mga decisions po natin as a driver. Nahibaluan nga madamo na sanggin pangatubang nga kontrobersya ang Ungka flyover kung sariin madamo na inisang negatibo nga komento nga nabato nagikan sa publiko. Report nagikan sa Iloilo. Inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko. Kagalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.